para gwardyahan ang imo nga trillion sales. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ang ako pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Ladula ang ginabatsag sa lawas. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Pamakal, sumaguti ka. Imagine trillion cells ti inom gid D3 Bio adlaw-adlaw. Pagi sini imo nga immune system cells indi hago. No? Indi kapoy. Kag indi dali magluya. Always sila nga prepared ang imo nga immune system sa kung ano man nga kaaway ang gusto manghalit diri. Amo nang sekreto kung palainom ka D3 Bio. Daw import gali ni Dok. Oh, import Sa yan. import kaya. Your second immune system. So mayroon duha ka branches ang immune system, Dr. Ramil, yung ginatawag innate immune system nga yara na daan no sa aton sugod sang Built-in, kitag sa kalibutan. So ikaduha nga branch ang imo nga immune system mo ning ginatawag adaptive immune system nga Ang mga train, ginakompose. gipang-train. Nga ginakompose ang mga specialized nga mga selula kaangay sa nga B cells, T cells, kag kinahanglan na din naton ma-expose sa mga mikrobyo bago mag-start ang defensive function sini nga adaptive immune system. So ginasuportuhan sa D3 Bio. Ang D3 Bio, import immune system. Oo. So nagasupport ni siya sa sini nga mga Siya nang import mo pasulod mo immune nga system. iban nga immune system. Oo. So labi na gid si Mono Lauren nga sa D3 Bio naga-act as your immediate responder or extended innate immune system kag si vitamin D3 no nga may ara man sa kay D3 Bio naga-train ini siya no sang imo nga specialized cells as long-term protection na Sir Kevin. Ang B cells kag T cells, Doc Sam, sila na ang nagaproduce sang antibodies or immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. So well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan, no? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Oo. Gagwa sulod lang na sila mo. Oo, so sakto na Dr. Ramil, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puloy-an sang Paborito kagaw. gid sa kagaw. Oo, paborito. Labi Dapat na akong palakaong katamis. Oo. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So That gives you more reason nga magtumargid sang D3 Bio adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko D3 Bio ya para preparado na ni akon kan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagwa sulod lang na sila. Kung naka D3 Bio ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong tiyan patay. May antifungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa D3 Bio. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama,
programa, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 11
Iningaw sa dulong sa inyong Klinika Ditex 500 the superior antioxidant kag subuman sang EO Executive Optical. Love your eyes. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Saboroso! Wala problema! K5 News FM. kampiyon! Mayong aga, syudad kag probinsya sang Iloilo. Regya Romanta, ulop na namin kita tubtob alauna subong nga hapon sa pagdulong sa malabing talupang doon sa mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang atos nga pag-abi-abi kag pagpanamyaw sa mga kakipayb naton diri sa 180 tanan ka mga barangay sa syudad. Sa 42 ka makabanwanan kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nagabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sa kutob sa malabutan sa atos nga pagwaragwag sa mga nagatutok subong sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa ilang sitag sa sinik ka mga radyo. Ari kita sa FM band sa 88.7 kHz. Kag subuman sa mga ka-K5 naton nga naga-monitor sa aton sining nga mga relay station diri sa may probinsya sang Iloilo, sa may Banwa sa Mayagaw, Banwa sa Laganes, Banwa sang Kalinog, kag suman sa may syudad sang Pasig. Kita man ang naga-abi-abi sa mga ka-K5 naton sa bilog sa nga Western Visayas, sa bilog sa nga Pungsod, Pilipinas, sa aton sa nga mga Ilonggo, nga mga OFW, sa di man nga bahing sang kalibutan nga naga-monitor pinagi sa aton sa nga Facebook Live. I-like kag i-share ang aton sa nga pagpangalagad. Kag sa wala pa maka-follow, i-type ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Para sa din ka mga bahin sang kalibutan. Basta may internet connection lang. Sarang ka mo maka-monitor, ma-update mga ka-K5 sang mga pinakaulihi nga nagakalabo direkta mismo diri sa inyo dutang na tawhan. Sa inyong pinalanggang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog sa nga Pungsod, Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang programa 11 Mbps. 11 Mbps. Diri kita sa adlaw sining Miyerkules, Pizza 7 sa bulan sang Mayo. Pinakauna ini nga Miyerkules sa apatanan ka mga Miyerkules sa ikalima nga bulan sa karon nga tuig 2025. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa gyapon kita ang temporaryo nga magatalo sa inyo sining regular anchorman hasta ni sa Biyernes nga daw. Nag-swap lang kami. Naon ni K5 Jan Sapio kay siya ang nagapungko sa programa El Castigador.
Ako naman ang inyong alagad, temporaryo ninyo nga mangin alagad, ka K5 Enrico Tupas Surita Jr. Salamat, welcome sa Miyerkules edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Sa aton sa liga pagpangalagad, medyo may gurugal o mga aton sa liga kawaan, pero sa gyapon mabatsagan naton ang kapaang, no? Ang kainit sang dupoy-dupoy sang hangin, kon mabatsagan naton sa aton sa liga mga panit, sa gyapon na mahimo pagalabot sa 40 degrees Celsius ang heat index di sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Alas 11:10 sa aton sa liga pagpangalagad. K5 News FM. K5 News FM. Tutok Politika. Lima kadlaw na lang nabilin kabagabot na kita sa adlaw sang eleksyon. The Judgment Day. Ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Kahapon gindeklarar ni Pangulong Bongbong Marcos na sa mabot sining Mayo 12 adlaw sang eleksyon ay it's a holiday, no? Sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. Usually ti holiday gimana, no? Basta eleksyon o galing kay ti dapat iproklamar, no? Sa presidente nga ang adlaw sang eleksyon it's a holiday mga kakifay. Ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Ang Malacanang nag-issue, no? Sang proclamation number 878, no? Nga kung saan ang Mayo 12, no, ang adlaw sa eleksyon, regular holiday para matagan sang tinion, no, o konsyansa ang halos masobra 71 million ka mga Pinoy nga mga registered voters. Ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Kada eleksyon nagadamo ang aton sining mga registered voters ang may yara sa ang kimatarong na magboto. Kaga of course sa tagagid nato ni importansya kay isa ni sa mga nalakip, no, nga kinamatarong sang tagsa-tagsa kamatawo ang ining tagboto, no, ining right of suffrage. Ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Ang mga botante pagabot na sa Mayo 12 ng eleksyon magaboto, no, sa bahin sang 317 tanan, no, ka mga seats o kon mga miyembro, no, sa aton sini nga House of Representatives. 317, no, ang nakasalalay nga posisyon sa Kongreso, sa manubok nga panalgan sang Kongreso o kon House of Representatives. Samtang 12 sa 24 ka mga seats sa Senado ang aton sining nga pagapilion. No, kay ti ang 12 ni sa sunod naman nga eleksyon 2028 mga kaki-5. So 12 lagi ang pagapilion naton, no, nga mga senador subong eleksyon. Kag of course kita man ang magapili, no, sang mga gobernador, vice governor, mga representatives o kung mga board member. Duwa ka mga board member kung dili sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. So Botsalingon, tagsani ka mga district, tagduwag ka mga board members ang ato sa ring pagabotohon mga kakay-5. And of course, down kita, no, sa mga mayors, mga vice mayors, kag of course sa mga sangguniang bayan members. Kada banwa may tagwalo sini ka mga SB members nga ato sa nga pagabotohon. Pero diri sa may syudad sang Iloilo, kay ti highly urbanized cities ini, magluwas sa mayor, vice mayor mga K5, magapili man kita sang 12 tanan ka mga miyembro sang ato sining nga city council. Ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Samtang sa iban sini, naong nga mga syudad nga hindi mga highly urbanized cities, magapili ini sila sang pulo tanan ka mga miyembro sang ila sining sangguniang panglungsod
mga kakibay. We hope nga may mga lista na kita. Mas mayugid kon ilista na to ng ato siya pagabutuhon para pag-abot sa adlaw sa eleksyon. Kung sa din man kamo nagabutar, pag-abot sa polling precinct, madasig na ang pagboto naton mga kakibay. Ang ambagi isang iban, pakitapos na boto, mas mayo lang dumiritso ta puli hindi na kita mag-istorya pa kung sa din ka maghapit-tapit base kung may mga suya, ay, pada ka magkalnabo. So mas mayong pagalintos balay, balaan ta na kung sino nga to siya botohon. Hindi nga pag-abot pa lang to sa polling precinct, manumdom ka pa kung sinong imo sing botohon. Dapat nga may mga lista na kita. Halin sa 12 tanan ka mga senador, down sa gobernador, vice governor, mga congressman kung sa din ka na distrito, kaya siyempre board members, kag subong man mga miyembro sa ating sangguniang bayan, ang mayor mo kag vice mayor. Para pag-abot mo dito, tawon mo lang. Mas mayo naman lang gani nga ilista mo kung anong numero mo. Kay para madasig ang imo nga pagbutor. Kag hindi kita malipat, nga dapat pagbuto man kita sa aton sa nga mga mapilian nga party list. Kaya kadamo-damo subong sang party lista, kalabanan sa likod mo. Nagligan ng eleksyon, pila ka mga na-expensyon nila, ang iban ay kaboto sa party list. Kaya ang party list, arat na butang sa likod sang balota. Ang iban niya makitapos na boto, ginpasa nila. Di arat sa likod, ang mga pagpilian naton, kung sino ang namutan naton, nga mga party list group para nga makarepresent sa mga minorities group naton. Ginhimo ang ining party list para nga ang ining mga minority pareho sa mga mangunguma, mga manugpangisda, kag pila pagid ka mga sektor sa ato sa nga sosyudad, tani may tingog man dito sa aton sa kongreso. Kay although nga tintagsa sa mga distrito, pareho diri sa aton sa may probinsya sa Iloilo kag syudad. Sa syudad ta may isa diri ka representative. Ang aton sa Lone District sang syudad, may isa diri ka congressman. Kag siyempre sa probinsya may 5. Pero hindi yaman na tanan ma-represent mga kakifay. Kadamo sa mga minority groups naton nga hindi matagan sang importansya. That's why nga ginimo ning party list. Pero ang problema sana kay iban man nga miyembro sang party list, mga ila sa mga nomine ay so sa pamilya man sa mga politiko. May mga party list kung tani nga para sa mga security guard, para sa mga mangunguma naton, mga manugpangisda naton, mga vendors naton. Pero ang marepresento si Babaw ay so sa iban man sini, anay man mga miyembro man sang House of Representatives. Daw na defeat nato ng purpose kung kaysa sa sining paghibo o kung pag-represent daw sang party list group naton mga kaki-5. Ang iban sila, lain ang tinutuyo, hindi luyag nga ma-represent sang tingog sa mga minority groups naton, kundi ang ila siniya personal nga interest. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kagang pagpangampanya hasta lang sa Mayo 10 Sabado sa ring adlaw. Kag may patagayon man nga liquor ban sa Mayo 11 kag Mayo 12. Kabot silingon pagabot sa Domingo nga adlaw. Pero pa huway na sang kampanya hanay. Amo ning sa subong last hura na ni. Sinakuay na ni mga kandidato kag mga politiko nga magpangampanya kag maglibot sa inyo sa ning lugar. Kay kaya sa lagid Sabado sa ning adlaw ang pagpangampanya. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:19 sa aton sa ring pagpangalagad mayong agagid kay Ma'am Aisha Ahmad, kay Sir Blair Natoliano, mga taxi ka mobile patrollers naton, kay Sir Kayo Joey Basalatan, manidlaw man ta kay Sir Kayo ba? Din si Sir Kayo subong sa may bahin sang San Rafael kun dito sa may New Jersey, USA. Kay Ma'am Richelle Tuando, direkta sa may Kuwait,
alasay sa aga pa lang dito sa Kuwait. Kaya bansi kita dahil 5 ka oras. Amo na si Ma'am Rachel Tuandog por pangapito sang DTX Coffee Mix. Pinabakalya diri sang magpauli ang kilala yaging padalaya dito. Kag subong man, no, kay Ma'am Laura Sumagaysay, mayadayad man nga aga kay Sir Arman Bakuguay, kay Ma'am Apple Diap Tabatasan sang Bukor and Triwals Company, kay Ma'am Bing kag kay Sir William Tan, kag sa may Banwa sang Tubungan. Ang Apple Tabataasan Tubungan no area. Kag sa kay Sir Roland Himenea, no nagpamati diri sa may Barangay Desamparados. Naupod ko si Mrs. Rugasiga Bongde ang Radyo Subok. Thank you again sa paling pagsuporta no diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ay Salin Sir Arman Panyaga ta K5 San Rico kag magsawsaw sa langgaw. Anong sudan mo nga sawsawan mo gid sa langgaw? Sana all ako subong nag-brunch. Tingob pamahaw kag Panyaga. Ay saling ko kung di ko magkaon sumong base kung hindi talabutan hasta launa. 2 ka oras sa pagpangalagan. Imayor na pagtimo sa inyo. Ang iban siguro ka preparar pa sang palanyagahon. Kag kay Sir Rick Mapa, mayadayad Manyaga, kay Ma'am Bing sa PSJ, kag kay Ma'am Mary Jane, si Romya, kag kay Sherwin Marco Win. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ano ba lang malabing talupang doon nga balita nga ito nga pag-istoryahan sa saning Miyerkules edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Subong adlaw Mayo 7 magtilingob na ang ining mga cardinal sa ginatawag nila nga conclave. Agod nga magpili man, no? Magbuto man ang aton saning nga mga cardinals para sa masunod sini nga manging Santo Papa sang Simbahang Katoliko. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mga yara sa 133 ka mga cardinal ang magabuto diri mga ka-K5 kunta ni 135 ni sila. O galing kayong duha siya ka mga cardinals daw mayara sang health concern. That's why nga mga 133 lang gid. Pero hindi man boss silingon nga sa bilog sing kalibutan 133 lang gid ang mga cardinal. For your information, ang ining mga nagaedad abi, no? 80 pasaka nga mga cardinals ang hindi na pwede makabuto. Siguro tingin na lang tao Manila, no, ang edad, no, mga ka-K5 ay usually sila, no, dapat madugay-dugay man nga mga pagpungko mo bilang Santo Papa. Agod nga pangunahan mga ka-K5 ang kapin mga 1.4 billion, no, ang miyembro sang Katoliko sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. May mga nagagwa nga ngalan nga mahimo mangin masunod sini nga Santo Papa. Actually may mga nagagwa man, no, nga mga ngalan nga 3 naton ka mga cardinals diri sa may pungsod Pilipinas. But we hope, no, nga gapangmuyo man nga magiyahan ining mga cardinals, no, kung sino ang magapamuno sa ila. Kay hindi man malipod manigar, no, may mga issue man, no, ka makontrobersiya, no, sa sulod sang Simbahang Katoliko. Kag ti luyag Manila, no, kung sino man ang magapungko diri ma-address kag kung ano ang mahimo mangin ligasiya, no, sang isa sa ni Santo Papa. Kay kada isa sa ni may mga kinaiyaman sa ni mga ka-K5. Kag actually ining mga cardinal hindi man ni sila kilalahay, no, sa bilog sa ni nga kalibutan. That's why nga para sa ila ang ining pagpili sang Santo Papa mangin giya nila diri, no, ang Espiritu Santo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kay very crucial man on the part sang Catholic Church ining pagpili, no, sang ila sa ning Santo Papa, no, diri nagasandig man ang ila sa ning pagdumala sa ila sa ning simbahan mga ka-K5. Kag subong mag-umpisa na sa sining adlaw ining pagtilipon nila mga ka-K5 sa sulod ni sang Sistine Chapel, no, kag may ginatawag man sini, no, nga Room of Tears, no, kwarto, no, sang paghibi, no, mga ka-K5. Amo ning duwa ka mga makabig importante nga hulot o kon mga room, no, nga konektado sa eleksyon sang bag-o nga Santo Papa. Ginahiwat ang
conclave sa sulod sang Sistine Chapel. Diri sa siring lugar, sirado ini mga K5. No, kung sa mga kwan pa, lockdown ini. Kag very secretive. Ang ining patigayon nun sa ning eleksyon, waay sang ideya kung nung kakanabo sa sulod. No? Kung ano ang nagkatabo kag senaryo sa sulod mismo sang Sistine Chapel sa siring conclave nga ginatawag sang simbahang Katoliko. And of course, ang ginatawag nilang Room of Tears, no? Amo ning gamay nga hulot, no, sa Sistine Chapel kung sa diin ginasuksok sang papa ang iya puti, no, nga papal vestment sa 11 nga tiyon. Once may mapili na, no, nga bag-o nga Santo Papa ang simbahang Katoliko, ang chimney sini o kung ang ginagwaan blas ang aso, once magputi ina mga kakifay, buot silingon, ginapay balo sa bilog sa nga kalibutan, nga ang simbahang Katoliko may bago na nga Santo Papa. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero hindi ni pariho, no, sa mga eleksyon. Pariho diri sa aton. Kung mag-eleksyon kita, subong yari na kita sa automated election. Pagkagabi na niya, iban siya niya nga mga kabanwahanan. Balaan mo na kung sinong daog. Ang presidente, it will take 3 adlaw. Balaan na natin kung sinong bago natin nga presidente. Pero diri sa patigayunon siya nga conclave, sa pagbinutuhay mga ka-K5, ang iban sini gakalabutan pinakadlaw sinimana kag binulan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Una-una sa 133 diri, no, nga mga cardinals magabuto ni sila kung sinong ila sa nga pagapilion. Idepende sa ila sa nga namutan. Pero ang bagi naton ining mga 133 ka mga cardinals, hindi ni sila tanan kilalahay. Amo na nga mabudlay nga magpili ay before, no, nga ma-declare ikaw nga ikaw ang nagpanguna o kung ikaw ang bagong Santo Papa, dapat sa 133 ka mga cardinals, dapat makuha mo diri ang 2/3 votes. Vote silingon, dapat nga makuha mo ang 89 votes. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Malabot mo, no, ang ining 89 nga numero sang boto nga makuha mo ang 2/3 sang 133. Paano mo na inganyuhon, no, ang iban sa mga cardinals nga ikaw ang pagabutuhon nga magasunod bilang Santo Papa, nga in the first place hindi ka mo kilalahay. Ang iban siguro sina ginabasa man ang background, kung anong iya nga kinaiya, kung anong iya sa nga mga plano, ang iya sa nga programa, mga kakibay. So once nga hindi na malabot ang 2/3 o kung 89 votes, wala pa sang ideklarar nga bag-o nga Santo Papa. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Once kay hindi malabot ang ining magic number nga 89 votes, liwat naman sila nga magabuto mga kakipay. Tob-tob sa uli nga malabot ini, hambagin naton ang iban, no, kon basahan naton, no, sang pagpanalawsaw naton, pila diri ka mga natabo nga conclave o kon pagboto sa bagong nga Santo Papa, dahil kalabutan ibang taga-anom kabulan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero samtang way pasang napili nga bagong nga Santo Papa, may mga ginatawag man officer in charge na nga ginpahamtang dira based man sa guidelines, no, pagtulunhan, no, sang simbahang Katoliko na for the meantime sila nanay ang magaserbe, no, nga bilang officer in charge o kung OIC sa pagdumala sa bilog sa nga simbahang Katoliko. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So bulabantayan tani, sumugod, subong adlaw, kag masunod sila nga may nadlaw kon ano kalawig, no? Kag may ideklarar na kung kilalahon na nga Santo Papa ang halos 1.4 billion, no? Grabe, isa ni sa mga madamo nga miyembro
ang Catholic Church sa bilog sa nga kalibutan. Ina-estimate mga 1.4 billion mga K5 ang ila sa nga miyembro. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:29 sa ato sa nga pagpangalagad. Mayong tugid kay Ma'am Bingbing pagtulunhan no sa may syudad sa Pasi. Gamoy tugid sa ato sa nga pagpangalagad. Kinakro ka malabing talpang sa mga balita lokal nga aton pag-istoryahan sa ato sa pagpangalagad sa ning Miyerkules edisyon sa programa 11 MBPS. 11 Mbps. Nagapatigayon subong sila sa final final ceiling kag subong man na pag-check sa saning mga automated counting machine ang ato sa ning City Comelec dira sa bahin sa Robinson's Place sa may city proper agod nga testingan final testing and sealing sa mga paggamiton nga mga automated counting machine. So far, wise sa may nakitaan sa ning naman mga problema o kon may mga na-encounter nga mga concern na ato sa ning City Comelec sa saring pag-testing kag sealing sa aton sa ning nga mga ACM o kon automated counting machine. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Balon na karon sa report ika K5 Jenny Kauyunan kag sa piyak nga bahin diri sa probinsya sang Iloilo. Isa sa mga ginabantayan mag-abot ang adlaw sang eleksyon pila ka mga banwa diri nga makabig naton medyo mainit ang kampanya ang batabo nga pagbinutuhay tungod sa saning mga intense political rival kag pila ka man nagtinabo man sa nagligad sing eleksyon pila subong kamakabanwanan nagnatutukan sang PRO6 yara sa 5th distrito sa may probinsya sang Iloilo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mainit ang eleksyon sa banwa sang Ahoy. Mainit ang eleksyon sa banwa sang Estancia. Mainit ang eleksyon sa banwa sang Sara, sa may banwa sang San Dionisio kag banwa sang Concepcion. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. That's why nga pila sa ka mga kabanwanan ang ginatutukan karon sa ato sa ning Police Regional Office pag-abot sa adlaw sang eleksyon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bahin mga ka-K5, balor nga milyon naman ang na-confiscate sa aton sa ning mga kapulisan sa pagpanguna sang City Drug Enforcement Unit sa saring bypass operation nga tabo sa may barangay Lanit Haro subong lagid nga aga. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. White on tat ang illegal sining droga. Now, diri sa may bahin sa Pungsod, Pilipinas kag sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Minilyon naman nga balor sang illegal sining droga mga kakipay. Kag may most wanted person man nga dakpan. Ika-check na itong report ika-K5 AG Cordova. Sa piyak nga bahin, heads up lang kita mga K5. Kay boss nga adlaw, may patigayunon, nga grand rally ang uswa. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. That's why nga ang ato sa ning Transportation and Traffic Management Office nagahingyo ka nagapangabay subong sa mga kotoranta ilabi lagid sa mga apektado sini nga mga lugar kay bukas nga adlaw ang grand rally sang uswag pagiwaton dira mga ka-K5 sa may bayin sang football field sa may plaza sang Lapas. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ginabulubanta sila mga 40,000 ang magatambong dire. Amo ni nga boss base ugtas man kita sa dalagan sang trapiko. Ilabagid sa mga dalanon dira sa palibot sang Lapas Plaza sa maapektuhan sa saning grand rally sang uswag mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Istoryahan naman ni karon ang kapalayo sa NBA playoff.
damo sa mga upset na katabo sa mga sports enthusiast naton, mga sports aficionados kasunod sa resulta sang National Basketball Association. Kasubong gainit na kay second round na sang NBA playoff. Kadamo-damo sang upset nga katabo mga K5 nga ang mga manubo bla nga posisyon pagtapos ang regular season. Sus, Mario Josep, amo niya nagdalaog sa unan lang hampang. Kag kainasang aga, liwat ka nagparibabaw ang Indiana Pacers batok sa Cleveland Cavaliers. Liwat naman nga nangin masakit ang kapierdihan sang Cavaliers matapos na pasudlan pa ni Haliburton ang isa ka 3-point shot sa nabilin na lang sinigundos. Dako nga bansi sa Cavaliers na labot pa. Ini kay ba mabalita sa ato nga pagbalik pagkatapos sa pagka-importante nga mga pahibalo. Paliog, standby. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nag-aulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bago nga paglaon. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako nito for Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastig sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkatiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Mali. Halos 4
tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangaguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadugay. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabay-i, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi
nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapulanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko ina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko kaya nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. The lives of the Filipino. Wow! May puso! Pabalik mga K5 sa ato sa pagpangalagad diri sa Miyerkules edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Sa ato sa nga pagpangalagad, partner Leo Kabianay kayo na utod ang monitor ko diyo. Mayong udtogid kay Sir Benny Hermano. Hinabuyan pa 3 points ang Cleveland, pierde pa sila. Now, subong may hampang ang Golden State Warriors kag subuman ang Minnesota Timberwolves. Now, injured subong si Stephen Curry. Now, ang kwansa na injured siya sang second quarter. Sang hinampang nakaabansi sang 20 puntos ang Golden State Warriors pero subong napanubo no sang Minnesota Timberwolves sa 13 points no ang ila sa ning abansi no mga kaki-5 do mo mangyapo no do kay hinay partner no ang ato sa ning monitor di ini nakakuan man do may problema gro monitor naton but anyway sa ato sa pagpangalagad mga kaki-5 now halungan naton ang ining balatian sa ning dengue now kay diri sa may probinsya sang Iloilo mga yara na sa masubra now 1,400 ang kaso sang dengue sa may probinsya sang Iloilo kag 8 na diri ang nagkalamatay. Subo may mga tinion nga dito pa ang ulan. Budlay ko ng balay naton may mga nagatinya nga tubig na nga mahimo balayan kag itlugan sang lamok nga mangin carrier sang dengue virus. Kag sa ulihi kibot ka lang ginahilanat ka na. Now may kaupod sining nga pagsakit sang ulo, pagsuka kag pagpalnakit sang kalawasan. Kag may maobserbahan ka na nga mga pula nga rashes nga tubo sa imo sining nga guya o kon sa imo sing nga dughan. Tinitanan mga K5 sintomas niyo kon patimaan nga mahimo may dengue ka. Mag D3 Bio ka mga K5 kang D3 Bio isa ni ka superfood supplement nga ginimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil.
kag vitamin D3 nga pareho ni may maayong natural antimicrobial properties labi na batok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride nga halin ni sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio, ginakabig ang lawas sini sa monoglyceride, isa na ginatawag sini nga monolaurin. Ang monolaurin nga sa D3 Bio ginakabig ini isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog na natural microbial sa ato nga palibot. Ginapanay man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglyceride ang absorpsyon kag pag-usar sang vitamin K sang aton lawas. Ang vitamin K isa ni ka fat soluble vitamin nga mo siya nagapugong sa sobrang nga bleeding o kon pagdugo kung ginadengue ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang absorpsyon sang mineral nga calcium nga mo siya nagabulig sa pag-process sa pagpataas o kung pagpadamo sa ato nga platelet agod nga makabulig ini makalikaw kita sa bleeding kung na-infect ikaw sang dengue. Tinuan og saran para pagbalayan sang labok nga gadala sang dengue virus, likawan magsak sang tubig no ay sang taklob sa ato nga balay kag syempre mag D3 Bio ang superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto niyo mag-ayo, ganatang kaso kamo inom ko sang D3 Bio para ikaw ang mag-ayo. Ang D3 Bio, isa sa mga dekalidad ng produkto ni Doc Ramil Itanguy sang Klinika de Atantibum Medicine and Wellness Center. Halo na kita ka may mga naglagaw, no? May mga piki nga D3 Bio nga ginabaligya sa merkado. Mabakal kita sa mga klinika outlets sang Klinika de Atantibum Medicine and Wellness Center, ang Klinika Product Center na Tondre, sa may syudad sang Iloilo, yan napamtang sa Dalan Ilopez, sa tupad sang St. Robert's International College, kag sa hilira sang Robinson's Place, Haro. Samtang sa Banwa sa Mayag-aw, ang ato sila klinika outlet, yara sa may barangay Baybay Norte, sa tupad sang MCR Agriventure. Sa may syudad sang Pasig, yara sa may barangay Poblasyon Ilawod, sa may Dalan Salvacion, kag sa may Banwa sang Kalinog, yara sa Coast Mart Kalinog, ang ato sining klinika outlet mga kakifay. Kagda sa may 5th District, no? Sa may Banwa sang Sara, available ang mga klinika products sa Bell Pharmacy sa tupad sang Sara Rural Health Unit. Pwede din ma-order sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, mabakalman, sa mga pangunang mabutika sa inyo sining nga lugar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:51 sa ato sining nga pagkapangalagad. Mayong odtogig kay Sir Benji Astorias kag kay Mike May Benedicto. Gamon itogig sa ato sining nga pagkapangalagad. Loud and clear ko no, diri sa akon ay dola. Diri sa monitor kabi may medyo problema. But anyway, dumduman nato nining masubo nga aksidente sa may departure area sang Ninoy Aquino International Airport kung sa diin nagutas ang kabuhi sang sining 4 katuig nga bata nga nagdulong lagid sa iya sing amay. Now, pakadto tayo sa luwasang pungsod. Pero amo ning mapait sining naabtan pa sini kagang ining breadwinner man sa pamilya. Now, nga taga Bulacan nga isa man sa mga napatay na makadto tayo sa luwas man sang pungsod. Pero di ni malas nga isa ini sa mga nabuhian sang kabuhi sang ginbungguan no sa ginali sarurot o golpe no nga nagabutyog ang nasambit sa ni nga SUV mga kakibay. Based sa resulta no kay gimpay dalom ini sa drug test kag alcoholic test, ang driver negative man. Klaro man nga disgrasya ang natabo, pero may mga question subong nga kuntani ang ining bullard bla, nga mo ni kuntani ang makapugong, makasagang, no, sa saning mga salakyan nga why man naton ginapangayo nga magburubuilo bla, no, subong ko lang kanina baluan mo ni giling purpose sa saning makitaan naton sa madalan nga may mga bullard nga ginabutang. Amo ni kung may nagalapta subong, no, nga mga picture sa luwasang pungsod tuya ang ining mga bullard makaproteher gid sa mga tawo ni galakat sa kilid sang dalan kaya tuyang bullard ya hindi tuya matumba no tamak baskog magupi lang sa lakyan mo mayupok lang sa lakyan mo pero hindi matumba dere ya sus Mario Josep amo sa mong ina-imbestigaran no kung ang ining nasambi sing bullard substandard man. Ito, kapakita lang ta diri sa may pungsod Pilipinas
kung ano ang aton sining nga mga proyekto diri. Nga for the sake lang gid makaginansya ang dekalidad sa mga proyekto naton mga questionable. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. That's why nga base may mga salabton man diri kag may kakulangan kung nga ang natabo man ning aksidente nga wala na makaproteher ining bullard sa sining mga nagkalamatay. Tagsa ni mga nagkalamatay may masubo nga maistorya ang ining napatay gani nga 27 anyos tubla ahay ang iya sining ido no why gahalin sa tubang sang iya sing lungon. Mo ni kung kaisa maka-intindi ning mga pet lovers naton ara nagapungko no nagatamod sa lungon sang iya sining agalon no mga K5. Kag of course ang napatay man nga apat ka tuig nga bata kiluya dito sa isang amaya after 2 years for good na siya na mapauli sa may Pilipinas manegosyo na parang makaupod yuman ang iya sining bata ang iya sining pamilya pero kabaylo sina na hindi na matabo ang iya sining handom tungod sa sining natabo nga aksidente sa may departure area sang Ninoy Aquino International Airport. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. May sunog sa Mandurriao. Thank you kay James sa Vincent Balondo. Patsika na patrol nato no kung sa dining sunog. Dalhin kay residential fire sa may Rojo subdivision no. May fire call subong no. First alarm ang pag-declare. Thank you gid no kay Sir James Vincent Balondo. Ang patrol taliyog lagi kay may mga information subong nga may sunog sa may Rojo subdivision. Kay ti residential we hope nga hindi ni maglapta kag may mga pamalay pa no nga malabot diri no mga kakipa. Kag of course dira sa kay Sir Cesar Cabalon sa may barangay Maliaw Road Leon Iloilo. Aga kon mapaobra kamo sang sopa kawayan forsera. Ara lang da sa Maliaw Road Leon no kay Cesar Cabalon. Pagbalik nato check na naton ang update sa sining sunog. Kamusta ta kun kadako ning sunog nga based sa information riyara sa may bain sang Rojo subdivision sa may distrito sang Mandurriao. Pagkatapos ni sang Mighty C Network News. K5 News FM. Championing the lives of Tonight, we honor the hard work, passion, and skills of every member of K5 You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are get the party burning. And together, we will continue to shine the path towards the to the sky. and elected Really fight, and the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you came in with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers. Unan, D3 Bio Health News. Ako po si Ted Reyes. Kinakabahan ka ba dahil nakakaranas ka ng mataas na lagnat at hindi makahinga ng maayos? Dahil barado ang iyong sinuses at ilong? Nawalan ka na ba ng ganang kumain dahil nawalan ka ng pangamoy at panlasa? Pagod at masakit ba ang iyong katawan? Mayroon ka bang tuyong ubo? Ang lahat ng ito ay mga palatandaan at sintomas ng trangkaso na dulot ng isang virus. Ngayong araw, pag-usapan natin kasama si Doc Farland kung paano makatulong ang Clinica D3 Bio, ang natural na antimicrobial specialist laban sa trangkaso dala ng mga flu viruses. Salamat, Sir Ted. Ang ating Clinica D3 Bio isang superfood supplement na naglalaman ng cold pressed extra virgin coconut oil at vitamin D3. So dalawa. Dahil dito ang Clinica D3 Bio ay nagiging mayaman sa medium chain triglycerides tulad ng
uric acid, caprylic acid, at capric acid. At itinuturing ang mga MCTs na ito, Sir Ted, bilang mga natural na mga antimicrobial agent. Ngunit kapag sila ay na-convert ng ating katawan sa kanilang monoglycerized form, sila ay nagiging pinakamakapangyarihang antimicrobial na may kakayahang pumatay ng mga virus ng trangkaso, nakalalaso ng mga bakterya at mga sumasalakay pa ng mga fungi at kahit na rin sa mga nutrient-grabbing parasites. At ang pinakanakamamatay sa lahat ng uri ng monoglycerized na makukuha natin sa pag-inom ng Clinica D3 Bio ay ang monolaurin na isang derivative ng lauric acid, Sir Ted. So double barrel protection pala, Doc Far, ang dala ng Clinica D3 Bio. Laban sa mga flu viruses, may MCTs na, may monolaurin pa. Pero ang pinakamatindi na armas ng Clinica D3 Bio ay ang monolaurin. Ang monolaurin kasi mula sa Clinica D3 Bio ay may tatlong mga pamamaraan sa pagharap sa mga flu viruses. Una, at ang pangunahin ay ang monoglycerized dahil ito ang sumisira sa mga lipid bilayer na siyang membrane ng flu virus na ginagamit nito upang makakapit at makahawa sa ating mga selula. Sa paggawa nito, inaalis ng monolaurin ng Clinica D3 Bio ang kakayahan ng virus na kopyahin ang kanilang sarili para dumami na siyang dahilan kung bakit nahirapan ang ating immune system na talunin sila, Sir Ted. D3 Bio, sagana sa medium chain triglycerides na nagbibigay sa katawan ng instant energy. Kung parati kang nakakaramdam ng pagod, mag D3 Bio ka araw-araw. D3 Bio, ang extra virgin coconut oil na may vitamin D3. Ang vitamin D3 na may extra virgin coconut oil. D3 Bio. Mag D3. Oras sa K5 News of Philippines. Ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. C Network News. Mighty C Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, COMELEC, PNP, Militara, PCG at iba pang ahensya ng gobyerno sa Capiza nakahanda na para sa darating na halalan. Kapulisan sa lungsod ng Dumaguete handa na para magbigay ng seguridad para sa darating na eleksyon. DOJ bumuo ng team na tututok sa investigasyon sa pagpatay kay veteran journalist Johnny Dayan. Samantala, PT Farms Executive Director iminungkahi si KBP na palakasin ang ugnayan ng mga radio stations laban sa fake media. NFA Region 6 nagsimula na sa pagkarga ng 20,000 sako ng bigas na ipapadala sa Central Visayas. Samantala, 4-day festival ng Dinamulag sa Zambales sisimula na sa May 21. Mahigit kalahating milyon ng mga turista bumisita sa Antique ngayong 2025. Mandatory drug test para sa mga PUV drivers sa suportado ng lokal na pamahalaan ng Bacolod. At hindi na off na computer sa hinang pagkasunog sa opisina ng BIFA Region 8 sa Eastern Visayas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, COMELEC, PNP, Militar, PCG at iba pang ahensya ng gobyerno sa Capiza nakahanda na para sa darating na halalan. Ang detalye ng balitang yan, hati ni K5 Angel May Ciudad. Nakahanda na mga opisyal ng COMELEC Capiz, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Philippine Army at iba pang ahensya ng gobyerno para sa national and local elections sa probinsya ng Capiz. Ayon kay Attorney Salud Milagro
Cruz Villanueva, Provincial Election Supervisor ng Comelec Capiz, na ihatid na sa lahat ng mga clustered precinct ang mga balota na gagamitin sa araw mismo ng eleksyon. Sa kabuuan, mayroong 773 na clustered precinct sa probinsya ng Capiz. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, kapulisan sa lungsod ng Dumaguete handa na rin na para magbigay ng seguridad sa darating na eleksyon. Detalye ng balitang yan, hati naman ni K5 James sa Bandoquillo. Nakahanda na ang mga tauhan ng Dumaguete City Police na magbigay ng seguridad para sa halalan na gaganapin ngayong Lunes sa Mayo 12. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Don Richmond Curag, hipi ng Dumaguete City PNP, na ang kanyang mga miyembro ay ipakakalat sa iba't ibang voting areas sa Dumaguete City kung saan ang bawat voting station ay babantayan ng 2 tauhan ng pulisya. Dagdag pa ni Kunag na gagawin nila lahat upang maramdaman ng mga tao na ligtas silang pupunta sa botohan at ligtas silang uuwi sa kanilang mga tahanan. Umaasa naman si Kunag na hanggang matapos ang eleksyon ay walang hindi magandang mangyayari at mananatiling mapayapa ang komunidad. Samantala, kahapon ay nagsagawa rin ng surveillance ang Dumaguete City Police sa final testing at sealing ng mga voting machine na ginanap sa Robinsons Mall ng Dumaguete. Ako si K5 James de Trebayo Banduquillo para sa Kampiyon nga Balita sa Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa iba pang detalye ng balita. DOJ bumuo ng team na tututok sa investigasyon sa pagpatay kay veteran journalist Johnny Dayang. Balitang hatid sa atin ni K5 Leonardo Viray. Bumuo ng isang special investigation team ang Department of Justice o DOJ upang tutukan ang investigasyon sa pagpaslang sa dating alkalde ng Kalibo at veteranong mamamahayag na si Juan Johnny Dayang. Ayon sa DOJ, mayroon silang 2 prosecutors na itinalaga na bubuo ng nasabing team na kinabibilangan ng mga investigador mula sa PNP at National Bureau of Investigation o NBI. Ito ang magsasagawa ng fact-finding at mangangalap ng mga ebidensya, gayon din ang pagsasampa ng kaso sa kung sino man ang mahuling salarin. Matatandaang si Dayang ay binaril patay habang nagpapahinga sa kanilang mismong bahay noong Abril 29 ng gabi nang hindi pa nakikilalang motor riding suspect. Nagtamo ito ng tama sa leeg at likod na kaagad namang isinugod sa ospital, ngunit hindi na umabot ng buhay. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. C Network News. Mighty C Network News. Samantala, PT Farms Executive Director iminungkahi sa KBP na palakasin ang ugnayan ng mga radio stations laban sa fake media. Ang Kampiyon na balitang yan, hati ni K5 K Buscaino. Iminungkahi ni PT Farms Executive Director Torres na palakasin ng KBP ang ugnayan sa lahat ng radio stations. Hinggil ito sa tinatawag na Tigbas Media. Ayon kay Presidential Conference on Media Security Executive Director Jose Torres Jr., ang lahat ay may kalayaan ng pamamahayag, ngunit may kaakibat na responsibilidad. Wala umanong matinong media na pagkain o ang paghingi ng allowance ang prioridad. Kadalasan, ang peking media rin umano ang nagpapalaganap ng maling impormasyon. For government offices, huwag kayo natatakot dyan sa mga tigbas. Huwag kayo natatakot. Huwag kayo papasukin sa kampo, huwag kayo papasukin sa press conference. Ninanais naman ni Presidential Conference on Media Security Executive Director Jose Torres Jr. na magkaroon ng directory sa lahat ng media upang madaling matugunan ang mga issue. Matatandaang dumalo si Torres sa Media Security and Safety Conference sa Deluxe Hotel, Cagayan de Oro City kahapon. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala,
NFA Region 6 nagsimula na sa pagkarga ng 20,000 sako ng bigas na ipapadala sa Central Visayas. Ang detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Nagsimula na ang pagkarga ng National Food Authority o NFA Region 6 ng 20,000 na sako ng bigas na ipapadala sa Central Visayas. Ito ay kasunod ng inaprubahang marketing plan sa pagdagdag ng supply sa inilunsad na Benting Bigas Meron o BBM Rice sa Cebu. Pagkatapos nito, nakatakdang magpadala ng dagdag na 18,000 na sako ng bigas ang nasabing opisina sa Central Visayas. Sa kabila nito, ipinapasiguro ng NFA Region 6 na nananatiling sapat ang supply para sa Western Visayas at kalidad naman ang ipinapadala sa ibang rehiyon. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng balita. 4-day festival ng dinamulag sa Zambales sisimulan na sa May 21. Ang kampiyon na balitang yan, hati ni K5 Smile Abrera. Sinimulan na ang paghahanda pa sa 4 na araw na dinamulag festival sa Zambales na magaganap simula May 21, 2025. Tampok dito ang mga tradisyonal na agricultural na presentasyon, sports events at mga produktong gawa sa mangga. Ayon kay Governor Hermogenes Sebdane Jr., layunin ng selebrasyong ito na itampok ang dinamulag na kilala bilang isa sa pinakamatamis na mangga sa mundo habang isinusulong din ang pagpapalakas ng lokal na industriya ng mangga sa Zambales. Binanggit din ni Ebdane ang tagumpay ng 50 million pesos sa Green Mango Valley Project noong nakarang taon na nilayang palawakin ang produksyon, pataasin ang ani at paigtingin ang value chain ng mangga sa probinsya. Digdag pa niya, ang off-site na programa noong April 26 sa SM City Olongapo Central ay matagumpay na nagpasimula ng festival sa pamamagitan ng palabas gaya ng mango product exhibits at talent auditions na magpapatuloy sa San Felipe at iba bago ang mismong festival proper. Magiging highlight ng Dinamulag Festival ang Mango Congress sa May 22, sports competitions gaya ng motocross at 4x4 challenge, cooking contest at ang Zambaliwanag Float Parade sa May 24. Bukod dito, may open house din para sa mango farming sa Palawig na nag-aalok ng pick and pay na aktibidad. Ang mga nasabing aktibidad ay naglalayong ipakita hindi lamang ang galing ng Zambales sa agrikultura, kundi pati ang sining, talento at turismo ng probinsya. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, mahigit kalahating milyon na mga turista bumisita sa Antique ngayong 2025. Balitang hatid sa atin ni K5 Family Palano. Pinahayag ni Miss Irish May Manlapas, Tourism Officer ng Provincial Tourism Office, na umabot na sa 500,305 ang day tourist at 43,000 naman ang nag-overnight stay sa probinsya ng Antique mula noong Enero hanggang Marso ngayong taon 2025. Base sa record ng Antique Provincial Tourism and Cultural Affairs Office, nakapagtala rin sila ng 51,303 day tourist at halos 12,000 overnight stay noong Semana Santa mula April 16 hanggang April 20 kung saan nasa ilalim na ito ng second quarter. Dagdag pa niya na nag-maximize sila noong Western Visayas Regional Athletic Association o WEVRA AMI 2025 na isinagawa sa probinsya ng Antique kung saan tumulong ito sa pag-install ng billeting quarters sa Sibalom, San Jose, Bilisan at Hamtik. Ito'y upang mag-assist sa mga guest at mga atleta at namahagi rin sila ng mga flyers at essential travel information. Ayon po kay Manlapas na naging epektibo ang Lagauta campaign na inilunsad noong 2024 kung saan ang nasabing inisyatibo ang nag-cater sa mga balikbayan at dayuhan ng mga guest na bumisita sa probinsya. Ibinahagi rin ng tourism officer na na-feature ang Antique sa isang programa ng GMA na Biyahe ni Drew kung saan ipinakita ang natural wonders ng probinsya at makakatulong din ito sa pag-abot ng mas marami at malaking national audience. Nabatid na noong 2024, nakarecord ang opisina ng turismo ng 1.9 million day tour visitor at 210,000 overnight stay. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, mandatory
mandatory drug test para sa mga PUV drivers sa suportado na lokal na pamahalaan ng Bacolod. Na balitang hatid sa atin, Mega K5 Sunshine Lacson. Iminungkahi ni Bacolod City Mayor Albi Benitez na gawing surprise drug test ang ipapatupad na regular at mandatory drug test para sa mga drivers ng Public Utility Vehicle o PUV drivers sa buong Pilipinas. Ayon sa alkalde, suportado niya ang mga hakbang na gagawin ng Department of Transportation o DOTR para sa istriktong pagpapatupad ng road safety plan sa bansa. Maliban sa alkalde, naghayag din ng kanyang suporta sa mandatory drug test si Bacolod Councilor Al Victor Espino bilang chairperson ng Committee on Transportation and Traffic Management sa lungsod ng Bacolod. Sinabi ng konsihal na ito na ang panahon para sa implementasyon ng regular mandatory drug testing para sa mga PUV drivers sa lungsod at iba't ibang lugar sa Pilipinas. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson para sa Kampiyon na Balita at Serbisyo Publiko sa Bacolod K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At hindi na off na computer sanhi ng pagkasunog sa opisina ng BFAR Region 8 sa Eastern Visayas. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Jaime Gravador. Dahil sa nag-overheat ng nakalimutang tanggalin at nakasaksak na computer, nasunog ang malaking bahagi ng opisina ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Regional Office 8 kaninang alas 3 ng madaling araw. Ayon sa inisyal na investigasyon ng BFP Tacloban, naging pahirapan ang pagpatay sa apoy dahil karamihan sa mga gamit mula sa naturang lugar ay mga papel at dokumento na siyang sani ng mabilis na pagkalat ng apoy. Mismong si Regional Director Dominador Maputol ang nagkataong natulog sa kanyang opisina sa naturang building. Ang mismong naging biktima habang tiniyak naman nito na walang masamang nangyari sa kanya at malaki ang kanyang ipinagpapasalamat sa mabilis na pagresponde ng mga bumbero. Sa ngayon, itinatayang aabot sa 200,000 pesos ang danyos ng natupok ng mga gamit habang tiniyak naman ni RD Maputol na patuloy pa rin ang serbisyo at operasyon ng kanilang opisina. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Jaime Gravador para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan dito sa lungsod ng Tacloban at sa buong Silangang Visayas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Tiniyak ng Pakistan na sila ay gaganti sa ginawang pag-atake ng India. Naglunsad ng malawakang pag-atake ang India sa 9 na lugar sa Pakistan at Kashmir region. Ayon sa Pakistan military na insidente ay mayroong 3 katao ang nasawi kabilang na ang isang bata. Magugunit ang kapwa inako ng India at Pakistan ng Kashmir kung saan noong nakaraang buwan ay pinagbabarit ng rebeldeng grupo mula Pakistan ang mga turistang India na nasa lugar. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Cagayan de Oro, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Romeo Catalan sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pabalik mga K5 sa ato sa pagpangalagad diri sa Miyerkules edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Nagdulo sa aton nga oras alas 12:17. Iga-check na to report ni K5 AJ Cordova. Kay before kita mag-break para sa ato sa MyTC Network News, may information nga may sunog no sa may distrito sa Mandurriao. Although nga hambal di sa aton ni Sir Austin Diza Alapar, ang miyembro ni sang ICAG,
Now fire under control na. Pero balaon ta kung ano ning sunog. Kag kung paano ini nagtuhaw ang kalayo diri sa may distrito sang Mandurriao. Alas ka kay 5AJ, ka kay 5 Lawrence, na kay magakuha kita no sa pilakoy sining sitwasyon direkta sa may distrito sang Mandurriao. Para sa kampyong report o po kay K5 AJ Cordova. K5 News FM. Kampiyon Report. Kasi pa rin Rico, no? Isa naman diri ka sunog ang nagluntad sa distrito sa Mandurriao diri sa Ro subdivision kay Kevin Rico sa akop sa Mandurriao. Ano gini nga barangay ka kay 5AJ? Ano ginabigay barangay niya Tidilyon. Barangay niya Tidilyon kay Kevin Rico. Oo, so bali isa ni kakwan kabalay. Yes. Oo. So kay Kevin Rico, ari ko po naton subong ang tagyagid kabalay kon para siya mismo nga sa imo nga mapamangkot kay Kevin Rico. Sir, mayong hindi kini mayong oddo. Ano ngalan ta, sir? Ngalan ko, sir, si Julian ni Paklibar. Si ma'am. No, ma'am Julian? Oo. Oh, Julian Paklibar. Bali, ano to, ma'am, natabo kay na? Paano nagtuwa ang kalayo sa inyong balay? Ngay nabatian ko naman lang na may kalayo. Pinagsinggit ng pakaisa ko nga may kalayo. Tinakita ko sa agdana, naara ng kalayo. Yung buligan ko pa sila basya. Kaya bati madala man lang sa basya. Hindi nagid. Kaya mo ito kukuha ko dahil si mama kaganduwa ka bata para nga magwa kami. Hinita ko sang tatuwa nga hakoton si mama kaya hindi na siya kabangon basta-basta kaya hindi siya kalakat. Kaya mo nagbindog kami anay sa may tirtahan na yun. Wala pa man ng bumbero. Galing galapta na ang kalayo. Okay. Bali ang balay nyo ma'am, babaw dalom? Babaw dalom, made sang light materials? Ng kahoy. Kahoy, Sinanguna pa man niya siya mo. Daw, kwanad ang dugay na nga balay nyo? Dugay na niya siya nga balay. Magtigulang pa ni sa akong euro. Oo. Bali, sino upod mo kayo na sa balay? Ako, tiyo ko. Dason, duwa ko kapakaisa, duwa ka bata, mama ko. So damo, maglik mo tawag kayo na sang balay? Oo, damo man kami diri. Bali, sa ding nag-umpisa ang kalayo, sa ibabaw nga bahin sang balay nyo? Sa babaw, kami nag-wielding. May nag-wielding? Kay sino ni balay anong may nagawilding? Balamon ginaparenovate amon ginakayo balamon ato pag ginakakas natin ginawildingan. Okay. Mo. Oo. So may tendency nga ang asik sa welding amo na ang mahimo nga ginalinan sa kalayo. Oo, base may makukaabalo na kung ano mo. Kung di nagaling mo sa nakita ko na lang kakalayo na. Pero ang manog-wielding that time, ma'am, ara pa? Ang manog-wielding, wala ko kapita siya subong na. Kaya may makukakilala sa ila kung sinong obra di sa balay. Oo, pero pila sa kabilog obra? 3. Tatlo bala sila mo? 3 sila. Bali, ang ginaobra nila, ang trusses na. No? Nga daw, trusses ang balay, nga kinanglan wieldingan. Saan pa sa nagsugod obra da? Gano, lumalakad daw, lumalakad. Ito kabansa, kahit mag-abot ko diri, pag-abot ko diri. Gaobra na? Ayun na sila mo. Oo, sino kami sa ospital mo. Sa ospital ka mo, Alin. So, bali, sino nagtansak na? Ha? Sino nagtansak sa ila? Ang tiyo ko man nagpakayo. So ay hindi may kay kung kaisa base bla sa asik bla ma'am kay kung makita naton kung may ara sang naga-wielding da may naga-asik na mo base kung ang ginasikan niya bla dito nagkuanaw nagdabdab ang kalayo. Mo na naga-asik guro. Pila ka kwarto sa ibabaw? 3 sa kwarto. So diingkig nga parte sang kwarto nagalin ang kalayo? Dito sa pinakapunta nga kwarto ang una na nadalasa. Bali, ang punta nga kwarto ng ginadalasa, sa ibabaw, sana mo na may nagawilding. Oo, dito. So pag tuhaw sang kalayo, may nagawilding? May nagawilding mo. Tidin niya sila ya kay pag tuhaw kalayo, laban-laban, kuan man to sila mato-mato na, okay? Oo, mato-mato sila na ako pagkita guro nila. So dapat sinabi sa ginahulugan isang welding na dapat way na sang sang sila naton bla nga makakutot pa ang kalayo bla makautot ang kalayo. Te ubos yung mga balay nyo kung nang ibabaw lang nga porsyon. Wala pa ko kasulod sa sulod di kami ginapasulod maaso.
Oo. Ako kita. Pero anong mga gamit ito sa sulod nga nagkalasunog? Oo, mga papeles ni mama, ID niya, kaya kagang siya nga medical, tanan-tanan sa ospital. Oo. ID So namon. nalabot gid. Nalapot dito siguro, ato to sa sulod. Okay, pero tanan nga nakagwa man. Akagwa kami tanan. Oo, dako na ginang kalayo kay now. Dako na. Kita ko. Sige. Sige ma'am, salamat kid Ma'am Julian. Sige, oo. Oo. Thank you. Kakipa BJ. Yes, Kakipa Enrico. Kamusta na subong? Ari Kakipa Enrico, may nabilin pa nga nag-aso-aso ang piyak na porsyon sang balay Kakipa Enrico, no? Kalpadayon pa ang pagpapuslit ng atong sining mga bombero Kakipa Enrico. Pero ano, ubos silang balay, labot ang sa dalong nga porsyon? Yes, correct, Kakipa Enrico. So, sa dalong gid. so daw makadeclare kitabi nga do totally damage? Yes, correct, Kakipa Enrico. Oo, i-check tabi. Kaya may nagakuan ko no eh. May nagapang-wielding sa ibabaw. Diba, yung kaysa mang wielding ka na bla ka kay 5 makita mo may nag-aasik na nga lubaga? Yes, Kakipa Enrico, no, dako ang posibilidad no kaysa initial naton nga impormasyon na nakuha din no nga may mga gamit pa ang tagbalay dire sa second floor sang ila. Apang sige siniubra ang process Kakipa Enrico. Di siguro tungod nga taas ang inobra nila nga process ang asik na sang welding kay Enrico nahulog sa foam. So sa initial naton information kay Enrico, nagtupa sa foam ang baga. Oo. Daw amo maning pariyon tabo na sa nagligad sa WBSU hospital. Nga man ka pang welding man to. Tapos nagdaba-daba man to kaya nga gaasik siguro doon tuon sa mga foam, sa mga ang kuan na blado, mga wain ng panggamit nga mga bayo lapit sa basurahan. Amo nag-ut-ut kag nagdako ang kalayo. Yes, kay Enrico, amo ginadako gin na posibilidad nga mo ginang ginhalinan kay may ara kita information din nga may napaso gani kay Enrico. To. Pero pag tuhaw sang kalayo, may naga-welding pa sa babaw? Suno kay ma'am kay Enrico, no? Oo, may naga-welding pa. Uli naman lang nila na diparahan siguro nga may kalayo na kay Enrico. Pag pasalamat lang gani sila nga panaog man to ang tatlo na gilayon nga nag-obra sa babaw. Kung makita natin diri sa picture kay padala mo, do mga ikit-ikit man pamalay kay 5EJ? Kay balay kay isa ini sila kay Enrico ka compound. Bali ang ining nasunog nga balay sa nalikod din nga side. Oo. Di nga ning landmark sang barangay Uñate de Leon? Diri pa kadto sa Imperial kay Enrico. Okay. So kung haling ka sa may plaza sang Mandurriao, pakadto ikaw sa may area sang Hibaw-an, susulod doon eh. Maliso ka lang pa wala kay Enrico. Sa wala? Hindi ka magaging, oo. Okay. So, amo lang isa lang kabalay na nalabot, naway lang sa iban pa? Isa man lang kay Enrico. So, naway naman sa dapat kabalakan kay under control na? Yes, correct kay Enrico, under control naman na. Sige, wala yun tala niya ang report mo dakpan ni nga wanted person sa din ni kay 5EJ? Yes, kay Enrico, no, ang nadakpan sini nga isa ka most wanted person sa banwa sang maasin kay Enrico. Tangkwan ini siya kaso nga rape kay Enrico. Isa ka 17 anyos sinang iya ginrape kay Enrico. Minor? Minor kay Enrico. Tapos? Sang tuig 2024 pamanili na tabo apang ginakabig ini sang Maasin Police Station nga top 5 most wanted persons sa ilang nga banwa kay Enrico. Sa sanon ni na tabo ining kaso ya? Kuan ini isang pinalit na lang nga tuig kay Enrico tuig 2024 pero wala man na state sa aton kapulisan kung ano nga bulan kag kung ano nga date kay Enrico. Pero natabo ini kay Enrico ang pagpanghimulo sa barangay Pulong Maasin. Taga diraman mismo ang suspect kag ang victim kay Enrico. Sakit niya kay ang iyasan nga biktima abi minor eh. So sa din sa dakpan? Sa barangay Pulong Maasin man kay Enrico, no? Kaya ang suspect ni kay Enrico taga diraman kag ang ginrate niya taga diraman kag initial information ginano hambal ni sang pulis may relasyon ini sila nga duwa sang una apang nag-breakay na blaka kay Enrico. So amo yad to guro nga base kon gin-force siya wala ang babaye kag wala nagpasugot pero gin-force siya kag tendency kay Enrico nga nagpanang babaye nga nagreklamo kay ginpilit niya. Amo ning mabudlay ka kay 5EJ bisan may consent kung kaisa basta gani minor di edad. Why ka gid sang may mahimo kay may mga special law na nga naga-depend sa saning mga minor naton ka kay 5EJ.
Yes, correct gid ka kay Pab Enrico, amo gid nang masakit-sakit. Amo na nga kung magrelasyon ka o widaho gid sa mga minor de edad. Kay bisan no kaluyag sa imo sa minor de edad, na kung gusto manimuon nga mahimuon ka sa iya, maiguan ka gyapon sa aton kasuguan. Kay 5J? Kanunid naman dati Pab Enrico magrelasyon ta kita kay nga ate kay nakita kan loyal kita ka sa Pab Enrico. Sample man lang Daw ginatuod doon mo gid. Mas mayo pa nga magkarelasyon ka sa may edad na or may kuan bisan sa mga tigulang pwede pa. Widaho lang sa minor de edad kay bisan may relasyon ka mo kung nireklamon asang ginikanan kung may natabo na sa inyo. Why kagid sa paligyuhan ka kay 5J? Yes. Sige. Panimuron kagid sa piswan. Panimuron kagid basta gani mga minor or intrahan mo. Budlay gid salamat kay 5J. Sige kay Pab Enrico no, update sa sininga sunog no, bantayan sa mga programa sa K5 News FM Iloilo sa Facebook kag sa radyo man Sige, nagikan diri sa distrito sa Mandurriao ini si K5AG Cordoba para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko Kalingawan sa Iloilo number 1 nakita K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat gid kay K5AG Cordoba. Ang ining sunog nga natabo sa may bahin sang Rojo Subdivision Mandurriao. Ang fire call mga alas 11:51 kag fire under control mga alas 12:01 sa udto kag nagdeklarar ang Bureau of Fire Protection sang fire out mga alas 12:17. Salamat kay Sir James Vincent Balondo. Kag mayong udto man kay Ma'am Jelly Grace Laguador Besa, kay Ma'am Sherry Ann Espadero Quiatson, kag subuman kay Sir Jelonel Glore. Pa-shout out ko no sa kay Jing Bagatnan, no? Nagapamati gid, no? Dira sa may Rojas City Capiz, si Ma'am Jelly Grace Laguador Besa, kag kay Ma'am Laura sa Magaysay sa dapat may fire extinguisher gid, no? In kaso sa balay. Pero usually diri kolibuton mo mapanimalay do elisipon man lang may fire extinguisher. Makasarang na sini kag nagabakal iban sini may mga sarang-sarang kag kuan man mga simentado man ang ilasing nga lugar. Pero sa mga pariyo sa mga populated nga area, laka ka lang kakita nga mayara kita no sang fire extinguisher. Although nga ti need gid ini nga may fire extinguisher sa aton kay anytime mo itang paktan kung saan ang magatuhaw ang kalayo kag delikado man kung ara ang balay nyo sa mga populated sa nga area. Amo na kung kaysa konperte ka kahalong na sa imo panimalay nga hindi ibagtuhaw ang kalayo pero mga tupad balay mo to daway mas kalag nila. Sa uli ko magtahaw ang sunog do hindi ka man kambal sa kalayo nga hops hindi lang disbalay na mo na kay naga-obserbar kami para ma-prevent ang pagtuhaw sang kalayo. Daw hindi ka man kamo sina no ang mga dapat kita sa mga community naton sa mga madamo sa mga pamalay ba dapat mang responsable man kita daw nga hindi ta pagtalak-talakan or dapat kita mismo ang magapanguna nga hindi magtuhaw ang kalayo mga kakifay. Pagbalik nato, nag-check na to report ni Kaki5 Jenny Kauyunan regarding sa siling final and testing ceiling no sang ato singa automated counting machine dire sa may syudad sang Iloilo pagkatapos sa plaka importante nga mga pahibalo. Palihog, standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa kapagtilaw sa gihapon ng ibabaw anuman ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon pagida ng mga luha ibatan ng problema magkamon kang magluho sa bagong paglao wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay
Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkapiga sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan na ginpanganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minuy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubaron sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko kaya nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon. Pabalik mga K5 sa ato siya pagpangalagad diri sa Miyerkules edisyon sa programa 11 MBPS. 11 MBPS. Nagdul sa aton nga oras alas 12:41. Kapanyaga na ang tanan. Sana all in. Mayong daway kagigaon tat kakadlaw ba? Umbot sa langaw. Umbot sa langaw. Kay Sir Fred Pascal Adyo Campo may rayad nga udto kay Ma'am Azon Pineda sa may Singapore. Magabi toy kadlaw ni Ma'am Aisa Amad. Siling Ma'am Richelle Tuando salot sa kay Sir EJ Cordova sana all loyal. Diba? Alas 12:42 sa ato sa liga pagpangalagad. Mga kakipay para makalikaw kita sa mga pagtubo sa mga bukol-bukol sa ato sa lawas. Mag-inom kita sang Ditex 500 the superior antioxidant ini. Kag parisa naton sang Mighty C. Kay ang klinika Ditex 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod mapunggal pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas nga mahimo amo ning tunaan sa ulihi sang balatian sa nga cancer. Mataas ka masaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa D-Sugard sugarcane extract. Now sang Ditex 500 batok sa pagdevelop sang cancer.
Samtang ang Mighty C, isa rin ka-alkaline vitamin C, kampyon ini sa immune system mediator nga mo siya nagapakusog sa ato sa nga immune system capabilities agod nga patyon maguba nga cells o concellular sa ato sa nga lawas pinagi sa ginatawag sa ning apoptosis o kung bago pa man magmutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat pang magtubo ang mga bukol sa lawas. Prevention is better than cure. Proteksyonan kagulingon, mag-inom sang Ditex 400 kag sumuman sang Mighty C adlaw-adlaw. Ang Ditex 400 kang Mighty C mga dekalidad nga produkto ni Doc Ramilitang Uy sang Klinika Detentibum Disease and Wellness Center. Alon lang kita kay magluwas sa Ditribayo. Ang Ditex 400 may mga piki man nga ginabaligya. So para hindi kita matuntuhan, ma-scam, mas mayo mabakal kita sa mga klinika outlet na mga kakipay. Ang klinika outlet sang Klinika Detentibum Disease and Wellness Center diri sa may syudad sang Iloilo na pahamtang sa may dalan Ilopez. Ang landmark sina sa kilid sang St. Robert's International College dira sa may hilira sang Robinson's Place, Haro. Sa may Banwa sa Mayagaw, yara ang ato sa klinika outlet sa may Baybay Norte sa tupad sang MCR Agriventure. Kaya sa may syudad sang Pasir ang pamtang sa may Dalan Salvacion, Barangay Poblasyon, Ilawod. Kaya sa may Banwa sang Kalinog, yara sa Coast Mart Kalinog. Kaya sa may Banwa sang Sara sa 5th District, sa may Bell Pharmacy sa tupad sang Sara Rural Health Unit, available ang mga klinika products sa Bell Pharmacy. Kag pwede man ma-order sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok kung gusto nyo gidulong sa inyo sa nga balay. Kag pwede gid mabakal sa mga pangunang butika sa inyo sini nga lugar. Ang kampyon nga istasyon K5 News FM. Kay Ma'am Nita Budyola, gamonitor from Lapos Norte. Now, Lapos Norte Youth to the next level. Mayadaydan nga udto kag papanyaga. Kag kay Sir Binja Astoria sa may Banwa sa Liganes, Garanog Mandrang K5 News FM Iloilo sa ato sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Alas 12:45 sa ato sa pagpangalagad. Iga-check na to report ni K5 Jenny Kauyunan direkta sa Bansang City Comelec. Kay subong adlaw nagapatingan sila sang final and testing sealing sang ato sa ning mga automated counting machine. Amo ni paggamiton naton sa maabot sa ning Lunes, Mayo 12 na nga midterm election. Para sa kampyong report, upod kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM. Kampyon report. Yes, Kay Fabric, no? So, subong adlaw Kay Fabric, din patigayon ang simultaneous testing and sealing sa aton naman na automated counting machines Kay Fabric sa bukos na Pilipinas. Diri sa bahin sa Iloilo City Comelec, specifically Kay Fabric, diri kita sa may Robinson's Place sa Kay Fabric, isa sa mangin venue bala kay Fabric sa aton nga mall voting sa Mayo 12. So 5 ka barangay diri kay Fabric ang magaboto. So diri sa may Robinson's Place sa kay Fabric, according to the DESO supervisor or ang DESO nga si Ma'am Hokton kay Fabric, nga nangin matawhay kay Fabric kag masulhay ang pag-ila testing and sealing. Wala sa may mga na aberya? Binatasaran nga aberya o kung nag-issue sa mga may problema? O concern? Wala kay Fabric. O kung may nagsusunggod nga machine? Basta giban, susunggod ko pag-abot sa Lunes, mahurhilanat ko. Why ba sa may nag-amo sila ka K5 Jen? So, kung kay Fabric, diri sa may Robinson's Place, wala sang may natalupangdan na issues or problema kay Fabric. Nangin na madasig lang ang pag-conduct sa testing and sealing amo man sa patigayon nga mock election kay Fabric. So, Dok, ang kabagambag kitabi nga mock election, daw mo na ning senaryo na may nagabutar, may ara sang tawagan nila, official ballot. Oo, may official ballot. Ipasulod, nagboto ikaw, ipasulod ang ining papel sa ECM, kag kung ang giboto mo dito, amo ning particular, mga nagapadlagan ti pagwa sa machine amo man ang ginisip ka kay Jenny, hindi sa iban sa ring nagapadlagan o kon kandidato. Why so bot silingon perfect. Kakay Jen?
Oo, perfect kay Fabric, no? Ang naging flow sa, kumbaga, sa testing and sealing nila kay Fab Enrico. So, 5 ka barangay diri kay Fab Enrico ang magaboto mo ni ang Magsaysay, Kauswagan, Osmeña, Rojas Village, San Jose City proper kay Fab Enrico. So, kaina, more or less kay Fab Enrico, ang gina-expect sa aton nga COMELEC, yara sa pulo ka representante ang maka-observe wala ka kay Fabric kung paano ang proseso ka kay Fabric ang kita dito ginbuksan kay Fab Enrico ang machine, ginpakita ang mga official ballot na wala pa bala ka kay Fabric ang proseso sa pag-set up dito sa kabukusan ng ACM kay Fab Enrico. So dito may mga representante ang kada barangay. So sila man kay Fab Enrico ang kumbaga nagpatigayon sa pagboto kay Fab Enrico kapag isipay wala sang problema, wala man sang issue kay Fab Enrico kag madasig lang. So gina-expect sang aton nga electoral board pala kay Fabric na this coming May 12 kung ano ang naging set up sang aton nga final and testing and sealing kay Fab Enrico. Amo man na ang maging set up kay Fab Enrico sa Mayo 12, which is ang ang matauhay, wala sang problema kag madasig kay Fab Enrico. Ito bom, syempre pulo lang ka representante, medyo matulutauhay pa, how much more diri kay Fab Enrico sa Robinsons, 5 ka barangay, may 5 man ka mga presinto ko kay Fabric and more or less mga 2,000 ka mga boto, ka mga botante ang magaboto diri kay Fab Enrico. So far, diri sa road kay Fab Enrico, matauhay man based on our monitoring man kay Fab Enrico sa iban nga mga presinto wala kay Fabric sa mga eskwelahan, nangin wala man sang so much hassle wala kay Fabric kasi after this testing and sealing ibutang siya kay Fab Enrico sa isa ka storage facility ang aton nga mga ACMs which is guarded man sa police 24/7 kag buksan niliwat kay Fab Enrico sa Mayo 12 na until umpisa ang aton election period. So Iban siya na mga alas 3 pa lang sa kagahon, nara na mo, o kung alaunas kagahon. No, kaya ang eleksyon subong, magasugod alas 5 sa mga para sa mga senior citizens naton, mga PWDs, mga nagaburusong, no, open alas 5 sa kagahon. No, sila ning mga gina-prioritize, una-una, hindi mainit, para hindi na maglinya sa malawig kaki 5 gen. Pero kung ikaw nagabuto sa mall, at tinami ko sa mga mall, kay aircon na makalingaw-lingaw ka kay 5 gen, ay kasang init, mabatsyagan. Bala? Actually, ang muna kay 5 Kim, kay 5 Kim, kay 5 Break ang purpose sining mall voting. Mo sa nadala nato, nadala ang Iloilo City sa pilot testing sining mall voting kay 5 Enrico. Diri sa syudad, mayara kita sang 4 ka mga major malls na pahiwatan sa atong eleksyon. Amo ni ang Robinsons Place, ang Rob Haro, ang SM City, kag ang Festivo kay Fabrica. Dito yan sa Festive Mall kasi sa Vinico, natapos na dito ang testing and sealing, which is an assessment ng COMELEC Iloilo City. Nangin matauhay man kay Fab Enrico. And so far, wala man sa may mga aberya or mga issues na naatubang ang aton ng mga COMELEC kay Fab Enrico. Kahapon kay Fabric, no, ginpan-distribute naman ni ang mga ACM sa kada voting centers na to kay Fab Enrico diri sa syudad, as well as man ginpang-check naman ang mga official ballots kay Fab Enrico, and wala man kami nakita ang error o kung problema ang aton nga Iloilo City COMELEC kay Fab Enrico. Diri sa syudad, mayara kita sang 417 ka mga polling precincts kay Fab Enrico, which is equivalent man sa 417 ka mga ACM. Pero may mga may mga sobra ni kay 5 gen, pilang sobra sa ni? Mayara kita kay Fab Enrico sa 58 ka mga contingency nga ACM sa kay Fabric, which is na mag-aberya ang ACM sa isa ka polling precincts. Kila yun naman nga Maislan. Maislan kay Fab Enrico. Usually sa mga ligad nga eleksyon, ang iba sing problema, basi kung mag-init lang machine, iba why nag-function. Why na nagakaon sang papel, kay basi busog na. Iban basi kung nakapoy na. Di ba kay 5 Jen? Yes, so may 58. Oo. Kasi sa Vinico, may mga unay man kada voting centers ang duha ka technical desotech kasi sa Vinico, which is amo ni kasi sa Vinico ang in charge sa troubleshooting bala kasi in case na may mga technicalities na pangatubangon along the way. So mga last recourse kung islantang ECM kung hindi na makayo sa mga ITs naton, na mga gipang-assign nga mga ITs naton, ang problema sa sining nasambit nga ECM, amo na nga pag-ilis ang ECM kay 5 gen.
Yes, sa K5 Enrico. Unlike bala before nga according to ato na Comelec no nga ang kung tinanglan mo pa isa ng ATM o tinahanglan sa troubleshooting dito pahalin sa Cebu ka K5 Enrico. That's why nga nag-request ang Comelec or din mas pakamayos ang Comelec na kada province or kada voting center sa K5 Enrico mayara nagdaan na online na desktop ka K5 Enrico. So para nga may madasig na, why na sang inulutanay pa? Yes, sa K5 Enrico. So, amo na, unlike before na election sa K5 Enrico, halin na alas 5, di ba, subong alas 5, sa mga senior citizens, PWD natin sa nagagusong. Tapos sa regular voters naman sa K5 Enrico, sa una, 7 to 3 p.m. na subong sa K5 Enrico, gin-extend 7 to 7 a.m. until 7 p.m. naman sa K5 Enrico. So, wala na bala excuse na hindi ikaw makaboto kasi February kay gin-adjust na mismo sa Commission on Elections sa K5 Enrico. So, amo na, dito sa Iloilo City ka K5 Enrico, more or less nasa 100% na handa ang nasyudad sa Iloilo para sa palabuton nga midterm elections sa mga 12 ka K5 Enrico. Salamat kay K5 Jen. Sige ka K5 Enrico report nagikan sa Iloilo City Comelec ini si K5 Jenny Kaulinan para sa kampiyon nga balita sa Servisyo Publiko kag Kalinawan sa Iloilo K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kay K5 Jenny Kaulinan, direktor sa Baybayin sang Robinson sa Maine. Sa may City Paper, nagpatigayon sang final testing and sealing ang ato sa ring City Comelec para matest naton kung ano naka-preparado man kag subong man na waay sang may makitaan sa nga naga-malfunction nga mga automated counting machine naton. Simultaneous ang nagakatabo subong sa bilog sa nga Pilipinas. Pero dito sa may Zamboanga, Sibugay, gin-suspender anay ang ining final sealing sang automated counting machine matapos dito may natabo nga do inaway encounter dito mga ka-K5. So gin-suspend anay ang ining nasambit sa ring final sealing kay may natabo dito nga encounter sa tunga sang mga military kag mga unidentified armed dito sa may Zamboanga, Sibugay. Amo ni maburubudlay dito sa may area sa Mindanao kay damo niya mas magamo kung mag-abot kita sa adlaw sang eleksyon. Ang iban sa ring mga balita kag impormasyon mabatian ko sa papalagad sa El Castigador o K5 Jan Sapio. Ang ato sa ring pagpangalagad sa ring Miyerkules edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Ginadulong sa inyo sang Ditex 500 the superior antioxidant, sang G3 Bio the antiviral kag antibacterial specialist, ang Mighty C ang ipabaskog sa ning alkaline nga vitamin C, kag sumuman ang Clinica Ditex Coffee Mix nakakapi ka na naka-detox ka pa. Kag sumuman sang Extend Food Supplement format. Kag para sa may mamis maputing inyo nga panit, magamit sang Ditex Beauty Soap sa inyo nga pagpaligo kag subuman para protektado kamo sa baho sa inyo sa ning lawas ang balhas, ang hindi manimaho sang bayabas. Magamit man sang Clinica Dio Fresh sa aton sini nga mga ilo. Kag kapalit ang pagmonitor sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampyong estasyon kay kumalabayan kamo sang team namon nga nagamonitor kag nagalanog ang K5 News FM Iloilo. Automatic dakop ka pero hindi ka pagpresuhon na automatic. Magadaog ka sa isa ka box sang Clinica Ditex Coffee Mix. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayong tugid kay Carlo Olivar, pa-shout out ko kay Bembem. Gamonitor gid sa ato sa ning live. May dayeg nga udto kay Bembem. Kay Ma'am Aisha Ahmad, hope so before election, all clear but in times of election, a day too much problem occur as always. Amo na subong do ini nato makitaan kay ti hindi pa man actual. But ang ining mga problema sa nagligal sing may election, mahimo nga na-address ni sang commission on election. Kay ti kapila naman kita maggamit mag-abot ang eleksyon nagagamit sang automated counting machine. Uyop nga mangin malinong kamatawhay, amo nga atos nga pangamuyoon nga magapangibabaw ang isa kamatinlo why sang dire ay nga resulta sang eleksyon sa mabot sa nga Lunes nga adlaw. And of course tutok rin sa K5 News FM Iloilo sa aton sa ring coverage sa tutok politika, midterm election sa 2025 coverage.
para sa komprehensibo na upod naton ang 50 tanan ka mga volunteers naton nga igapang deploy upod man ato sa mga K5 News Patrol reporters diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo para sa mas madasig kag sumumana mangin komprehensibo kag mangin mabinantayon pag-abot sa adlaw sang eleksyon. Sa ngalang lamang sa malugsing nga puwersa sa K5 News FM Iloilo, sa amon siya President kag CEO Dr. Ramil Itang-Uy, sa amon siya nga area manager kay K5 Ray Espea Umalay, nga palanggagin taga Banwasang Pututan. Ako naman inyo lagad talos sa inyo sining regular anchorman kay K5 Jan Sapio. Ako naman si K5 Enrico Tupa Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang